ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:10 maing aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Hupon ini sa Aksyon Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo kada Martes. Tubtob kita las 9:30 sining adlaw sang Martes na ambal kuna. Yari na kita sa Pebrero 8 na 2022. Aksyon Hotline. Ano ba lang mga balita nga dapat aton tutukan sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon? Aksyon Hotline. I-check na karon na patrol sining isa ka sunog nga nagluntad sinig na mga aga dira sa may Malalusan, Barangay 29, diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Samtang kampanya sa mga nasyonal nga mga kandidato mag-umpisa na. Subong nga adlaw mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Task Force baklas ang Comelec kag kapulisan kag iban pa ahinsya sa gobyerno mag-umpisa pa sa Biyernes mga kaaksyon. Aksyon Hotline. At isubong wala paginman sila isang baklason way paginman kaumpisa pa napik ang mga nagapanapik sa mga posters kag campaign materials sa mga kandidato. Aksyon Hotline. Samtang presidente o kon undok na dismaya nga mismo si Bacolod City Mayor Bing Leonardia amo kuno ang gadusogid sining jeepney modernization sa Bacolod. Aksyon Hotline. Kag Presidente Rodrigo Duterte wala pasang may napilian nga iga-endorso sa pagka-presidente o kon kandidato sa pagka-presidente. Amo lang ni sayang Presidente Action Oliver nga wala iya kandidato. Aksyon Hotline. Ang ibang nga naglalabay nga presidente pagpungko pa lang sa June 30 may ginahuna-huna na kung sino mangin successor nila pila kadlaw kung magtapos sa ila nga termino. Siya manog eleksyon na wala pa siya sa may napusuan kag wala sa may ginpatindog. Aksyon Hotline. Unique gid sa tanan nga mga unique si Presidente Rodrigo Duterte. No dirigig ko sa iya mo. Lain gid siya sa iban. Aksyon Hotline. No drama no lain sa iban. Pinasahi. Kabalo ka anong meaning sa pinasahi, Action Oliver? Abnormal. Aksyon Hotline. Listahan sa mga wala nakabapuna, Action Oliver, ato na sa ngalan sa kamot sang Department of Interior and Local Government. Tala nyo? Aksyon Hotline. Sino nagpanghatag sa mga ngalan nila? Tos kapitan giguro mo? Aksyon Hotline. Kap, ang mga ngalan nga wala nagpabakuna, kamo ginto naghatag sa DILGI. Tapos kamo sa eleksyon. Aksyon Hotline. Ato na to kuno sa nasyonal, no? Ato kay anyo na kuno. Ti huna-huna ka na daan da, no? Aksyon Hotline. Sige, yung mihuman tanan nga aton nga agaw akaksyon las 8:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. I-check nato na unang patrol anay sining sunog. Kumusta ng sitwasyon tato Action Doors Abe? Kung ano na ning sunog sa may Malalusan, Barangay 29. Unahon tani anay kay mas priska ini nga balita. Aksyon Hotline. Oo, dramatista. Mas priska ini nga balita. Subong nga aga, ining suliyaw na lang nga mga sirin iya sang mga fire trucks naton diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Tagintindi ko residential ini. Oy, basta residential gani kundi mga pamalay. Kumustang pumuloy na? Aksyon Hotline. Fire out na ini ongoing gyapon ang kwansang kalayo da sa barangay 29 mga kaaksyon. Sige, check na to na be. Aksyon Hotline. Alang-alang pa. Sige, ay gali. Oy, naano man nga sitwasyon, sino man na. Sige lang, ipasudla siya be para hibaloon ta kung ano ng sistema sinaabe. Kay di naman nami, pasudla lang siya be. Aksyon Hotline. Amo na ning sitwasyon ta subong may mga tao pang amo sina. Anong mahimo sang BFP tada i-locate taning mga nagapanginto da panawag da. Aksyon Hotline.
Basi may ara gin man guro sunog, basi gamay lang, basi sa dapugan bla. May pasudlan na Action Eden, i-inform tang publiko, hindi na maayong obra nila na. Action Eden, may aga. Patrol reports. Ano nang sunog Action Eden? Hindi tuod. Yes, Action Bray. False alarm ang sunog. May nasugata nga mga nagkatok-itok sa area. Kag nasugata tama ng mga rescuers. Wala man kuno Action Bray. Di ambot kong sinoto ang nag-tripping panawag Uy, sa BFP naton. Pero wala clear to ang area kay naglibot man ta dito gani sa Barangay 29 mismo Action Bray. oho, naglinong naman nung nagpululi ng mga fire trucks ta. Oo, paglambot ganin nila, guntat ng uwang kay tido wala lang man to ato. Kibot man nga mga tao, may sinulod man nga mga fire trucks nga wala man sunog. Oh, syempre no, kung ikaw tagbalay da nga may nag-abot na fire truck tapos gupulong ko lang mo ka nagapangapi blayahon, ha? Ay, na no aga pa yan nagbinuang ang nagaplo panawag da sa BFP iyaho. Anong intensyon niya sa tuman? False alarm kasi may nakita lang siguro nga nagkuhan nag-spark o kung ano dira. Basi na nabako lang tong higante da sa Barangay 29. Ay, di nyo na pagsigihon na, way ginapulos nga obra na. Sige, i-check tabi karon ang taga BFP kung anong mga kaangay sinaguro na anad naman na sila, no? Pero hindi ina manami. Hindi ina manami. Kay kabalo ka gahatag kaya kakugmat imos publiko pagkatapos sa mga fire trucks na to nagalinupad niya dayon kay gusto nila nga hindi magdakong kalayo. And what if abi si fire truck ang mga volunteers dira ang makasagaid, makabunggo o kung ano nga hitabo abi nga way tagi na pangayo bangod sa false alarm nga ini may mga aksidente nga matabo ba? Di ba Action Eden? Yes, kay do kita sa Action Bray basta may fakuldaan tanan yang unit ya kag ang mga katupad ni substation gagwa gid dayon mga fire truck mo. Amo nang ilaya nga amo nang ilaya nga SOP multo. nila. SOP nila nga wan sunog gani dumog tanan di ta gusto yang magkalasunog ning mga kabalayan nga ini. Kung kaisa I don't know kung diri ka na to may dako nga sunog imo nga diri sa may dalan Lacson nagbinungguanay ang fire truck nasangit yang jeep pating mga taxi nagbinumog sila. Correct. Oo, dito lapit sa aton mo. Hindi na malikawan matabo ina. Karon, wala gali sunog. Tapos nagdinumog tong fire truck, may nabungguan. Iway pulos na lipay kay imo. Basi ka monitor ni subong nagpanawag da, iway kagidya pulos kasi tao aga ka pa imo ng pulhag. Iway kagidya pulos kasi tao aga ka pa imo naghimo sa katuntuan. Action Eden, salamat pero lipay taway sunog ah. Yes, good Action Bray. Pasalamat ha. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Idenabo sa mga ka-action. Din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Balikan ka karon sa Action Eden sa pinaka-last part mga ka-action sang mga tarpaulin sa mga kandidato. Damo na Bladris Bacolod. Karo check ta na karon. Las 8:19 na. Sa aton sining pagpangalagad mga ka-action ang balko na, umpisa subong sang 3 ka bulan nga kampanya sang aton sini nga mga presidentiables, mga nagapapili vice presidente, lakip na ang mga senadores naton kag ang mga party list mga ka-action. So pag-umpisa subong adlaw kahapon na mention ko sa inyo nga may wala si Manny Pacquiao kag si Bongbong Marcos daw wala dinahom-dahom nga may ara sang opening sang ila sini nga kampanya. But today, aton sini nga nakit-an mga ka-aksyon nga may ara man sila nga duha gali medyo late lang gurong pagpagwa sang pila ka mga information may connection sa ila sini nga kampanya mga ka-aksyon. Si Juan ganiho, si Di Guzman kag si Bilio mga ka-aksyon, dira sila magapatigayon sang ila sining proclamation rallies mga ka-aksyon. Subong adlaw, no? Utso sa may bantayog ng mga bayani, Quezon City. Bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Lasais karon sa gabi hindi manggali basta-basta si Di Guzman Action Oliver, no? May proclamation rallies man siya, pero damo ni sila supporters no? Si Dumaguso naman kag si Ong sa Kartilya ng Katipunan, Manila City Hall. Dito gid siya karon man, las 4:30 sang hapon. Lacson and Soto
sa Imos Grandstand, Imos Cavite mga kaksyon, karon man las 5 sang hapon gadululungan isla. Si Marcos kag Duterte naman sa Philippine Arena ho, Santa Maria, Bulacan, las 4 sang hapon. Ang Philippine Arena Action Doors amo ning pinakadako nga arena sa bilog nga kalibutan or Asia. Amo ning pinakadako nga gintukod to mo. Oo, ining ginahiwatan sang SEA Games before. Do amo nibla sige, check ta lang abi. Puerte no. Di ba si isa ni ka Pilipinas ang ilang spectators na Si Pacquiao naman kakatienza sa Oval Public Plaza sang General Santos City. Ba didto gid lugar ya, no? O si Atienza mo to mangayaw to sa iya, no? Last 3 karon sa hapon. Kag si Robredo naman lakip na driya sila katandem nga si Pangilinan sa Plaza Quezon, Naga City. Karon mga las 5:30 sang hapon. Baw, malibog ning ulo mo kung din ka malantaw ni sa Facebook Live. Kay halos na tanan dululungan mga kaksyon. World's largest nga arena. Di ba mo next doors mo nako dako nimo. Actually nagapanag-iya sini isa ka simbahan, no? Isa ka simbahan. So good luck sa aton sini umpisa sang ila sini nga rally subong adlaw diri sa Pungsod, Pilipinas mga kaksyon. Ang pagintindi naton, once nga magpatigayon ka sang mga rally-rally man sa mga kaprobinsyahanan, kinahanglan mo nga magkuha sang ginatawag iyang abiso or pahanugot mga kaksyon kay sa Comelec, PNP. Agod nga mismo ang aton sini nga mga otoridad makapahamtang sang mga tinawo didto agod ipatuman ang ginatawag nga katawhayan. Aside from katawhayan, ang health protocol sa gihapon, no? Bangod sining pandemya pamahog ni COVID-19. Now, diri sa aton iya kumusta ayhan ang aton sining kapulisan mga kaksyon, no? Diri sa Western Visayas. Kabalo ka ini ginpreparahan man isang PNP mo. Halin sa paglantaw nila, pag-survey nila sa mga lugar nga posible abi medyo may ara sang delikado para sa mga kandidato, ginaton-an nila ini tanan-tanan. Kag paano nila ini matapna mga kaksyon nga posible delikado. Sa mga lugar nga dira magapadulong ini mga dalagko gid nga mga figures naton gikan sa national, ang mga kapulisan naton ara ginada. Hindi bot silingon kay ara da sila, may ginaendorso na sila. Kundi ang ila sining puder amo iya nga magpatuman gihapon sang katawhayan kag magpatuman sang health protocol. Sulit-suliton tagina kay nga ang aton kapulisan sa pagkadyutay ikumpara sa mga tawo nga sibilyan. Ti maluoy man tani sa mga pulis tani nga sila yang baka-baka, ti dapat kita nga mga supporters, kita ang may ara sang hustuman nga panimuot dira. Kita na daan ang mag-adjust sa aton sining nga sitwasyon mga kaksyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Police Lieutenant Colonel Arnel Sules sang Pro 6 sang Philippine National Police. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. This Action Brian Morden. Action Brian, may mga gasimo kag may mga gasimo tagpalamati kag gasimo mga tumalanaw. I am pretty sure nga subong nga adlaw ang mga kandidato naton sa national kag ang mga supporters nila kuha na gid medyo atat na gid sa pag-umpisa sa mga rallies nila, no? Ano sir ang mga preparation starting today? Although nga last year pang pulis nato niya nakapreparar na natun-an na tanan nga mga medios posible sa nga mapatawhay labi na gid sa pandemya. Pero starting today sir, ano na ang status ng kapulisan ta sa bugos nga Western Visayas, sir? Action Brian, ang pinaka-latest kahapon is nagkanta kita ng meeting no sa aton nga mga kapulisan sa bilog nga Western Visayas kung sa diin nagin-reiterate naman nato no ang mga dapat nila himuon para sa aton na security sining palaabuton nga eleksyon, especially sa umpisa sang campaign period subong adlaw. So
ang aton yung mga unit commanders, natagaan naman nato sang direktiba nga mag-closely coordinate sa ila respective election officer para may baluan kung ano ang mga latest nga guidelines. And of course, ang iba niya mga conflict resolution pertaining sa campaigning and kung nga sa mga dapat i-implementar sa aton mga kapulisan, na brief naman ang aton nga mga unit commanders ng aton mga kapulisan. And once nga may mga campaign activities, so ara man ang aton mga kapulisan sa pagpalutat sa kalinong pagkatawhaya action, Brian. Pag-intindi ko, sir, si kandidato or organizer nila magakuha sang permit, sir, no, sa COMELEC. Of course, upo na dira ang PNP prior sa ila sining nga rally, sir, no? Action, Brian, pakibalo nato na 72 hours before sa ilang campaign activity, ang isa ka kandidato or ang grupo sang kandidato magakuha sang permit halin sa COMELEC naton before sila mag-conduct sang isa ka campaign activity sa isa kaya area. Amo nang pinakamayo kay ti syempre kon kalit lang sila nga magtipon dito arangan si pulis hindi man na ora mismo nga dahil lang to maglinag sanay, dapat may mga preparation gid, sir, ano? Correct, action, Brian, no? Kaya ang iba nga mga areas magkalain-lain man, so mas mayukit nga may early information ng ating mga kapulisan para maka-adjust makita sa aton nga deployment in case nga kinahanglanon di kita. Pero so far diri, sir, sa Western Visayas kon mga national figures naton nga mga kandidato ang magapatigayon sa mga rally abi, why man, sir, may ara kamo sang intel monitoring abi nga mga pamahog sa mga terorista nga mga grupo abi, sir? So far, as of today, action, Brian, wala makita sang may na-monitor nga ini threat abi sa aton nga mga kauturan nga nagapadalagan, especially sa national nga level. Pero still, sige na ang aton nga monitoring kasi anytime wala kita ibalo basi may mga changes. And of course, always wala kita nagatag kumpiyansa kasi base bala may ara man dira nga may malain nga plano pag wala nato na monitor. So that's why nga wala kita nagahatag sa kumpiyansa. Labi na gid subong, sir, nga ang mga presidential balls naton daw kasingki sang mga kainit sa mga ngalan nila kag may inabalang mga nagakatabo man before kabay pa hindi lang subong ini mga bilin-bilin sa mga bags nga may unod nga mga bomba, posible nga mga haboy sa mga granada, ini na to malikawan kay kainit gid sa sitwasyon, sir, ano? With that action, Brian, hingyo na to ng aton mga kauturan nga sila man mismo dapat mangin alert sila and vigilant at all times sila man mismo nga respective ng mga lugar. And of course, nibaluan naman naton nga ang isa ka kandidato or grupo sa kandidato once nga may campaign activity sila, damo dira ang mga supporters, So we are appealing sa mga supporters na sila man mismo dapat watchful man sila sa ilang mga kopdanan, sa mga nagkakilatabo, sila palipot, and para maobserbahan nila kung ano ang mga unusual nga nagkakatabo or may unusual na hulag ang any member of the group, or hindi nila kilala. And of course, we are appealing man sa ilang dapat this election period or during this campaign period, we are hoping buligan nila kita sa paluntas sa kalinong pagkatawhan. Yes, amo na na-mention ko before you kay sir nga hindi na yan basta-basta lang hakson sang PNP. Pila man ang kabilog ang personnel sang PNP sang sa mga supporters dira. So dapat isa kag isa guro manog panilag na lang. Now, sa una ang ginatutukan sang PNP ang security sang aton sini kandidato ka mga supporters. But today, because of pandemya, nadugangan ang inyo trabaho, sir. Ano pagin, sir, ang inyo tutok na sa pandemya? Anong trabaho pag hindi pulis sa area sang rally, sir, man? Action, Brian, of course, aside sa pag-maintenance ng peace and order, ara man kita sa pag-implementar sang minimum public health standard. And yun nga, ginag-appeal kita sa mga supporters and sa mga organizer man sa mga campaign activities nga sundon Manila ang patakaran sa COMELEC pag-abot sa minimum public health standard. And of course, ara man ang mga barangay officials naton, barangay tanods, and PHERTS nga magabulig sa aton. So that's why nga nag-appeal kita sa ila nga pululigan naton ini para maayo ang aton nga
mayong aton niya pag conduct sang palabuton nga eleksyon kag we are hoping nga ini maging matawhay. Aha, if in case gid abi sir sa may rallies mismo sa venue mismo, may ara gid binagapasaway bala nga ang face mask ginabutang sa sag-ang, wala sang social distancing and inabalang violator gid sir. Si police kag Comelec ano may ara ka mo sir sa authority nga mag-apprehend gid abi o dakpon gid siya bi dalon sa police station or isawayon lang gid sa gihapon. Sa wayon lang naton ini no. And ang pwede naton naman nga ma-tap no, magbulig sa aton sa pag-implementar ang aton nga mga barangay tanod, BHERTS no. Aha. And in case nga do hindi gid ini masaway, pwede naton ini i-document by pagkuha sang picture or video and ini i-report naton sa Comelec. Aha, amo man lang aton gusto ipabalos publiko kay basang iban lang magpinagusto na lang kag imbes nagatahaw na si pandemya magbalik na naman ta sa mga kung ano naman nga sitwasyon ta sa palaabuton before ang election. Anyway, sir, ang imo liwat panugyan sa publiko. Starting today, grabe na gining kampanya naton, wala kag tuo. So, sir, ara sa imong poder subong sa pag-ayo sa ila. Go ahead, sir. Action more din. Action, Brian, nagapasalamat kita no sa tsimpong inatag mo sa aton and gusto nato na ipaibalo kag naga-apilar kita sa aton nga mga kandidato kag sa aton sa ilang mga supporters nga pululigan nato nini para mapaluntas nato ng kalinyong pagkatawhay during this campaign period and ma-prevent nato ng pag-spread sa COVID-19 by strictly observing the minimum public health standard. And of course, ang aton handom sa pangkabilugan is malinong kag matawhay nga May 9, 2022 national and local elections. So hindi ini himo lang sa aton mga kapulisan, sa aton Comelec. So ginahingyo nato ng tanan-tanan nga pululigan nato nini. If in case nga may mga something nga mga kaduda-duda, sila nga nakita dira sila mga respective nga mga lugar. Secretly report nila ini no sa aton nga mga kapulisan o sa nearest police units para hindi matagaan sa action. Aha, with that sir, sir, salamat sa mga serbisyo, mayong aga mabuhay kita tanan, sir. God bless. Maraming salamat and mayong aga, Action Brian. Action Hotline. Klaro, no? Kabalo ko mga supporters mga mabuot ni sila, no? Hindi ta magpinasaway. Singgit lang kamo da sang inyo kandidato nga ginasuportahan pero ang aton sini nga public health protocol padayunon talagi ni sa gyapon to prevent na naman sa paglapta ni COVID-19 mga kaksyon. Why kita kabalo sa ginatos kag linibo ka mga supporters base may isa, duha, tatlo ka mga career dila sining COVID-19 nga ini timang problema kamo da namang problema kamo pating kandidato nyo da. So mangin vigilante kita sa aton sini kaugalingon mangin kita mangin mahinalungon sa tanan nga tinion mga ka-aksyon. Kabalo ka Action Oliver subong mas threat si COVID-19 sang sa mga terorista nga nagapinanukot sang arkabala kundi ka nga lugar magrally so mga amo sini nga mga sitwasyon mas delikado pas pandemya sa amo sina. Pero hindi lang kita magsalig. Ayo man kita likawan ta maning mga ulo extortion kag pulo pangayo. Pero hindi man naton matago, may mga politiko gid nga nagapagwa na sina support sa mga utod ta sa kabukiran para likaw man sa problema. Nga nagapaambit man sila. Alas 8:33 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Pagbalik ta karon digi dugay, kundi kahapon una na batian diri sa Action Radio Bacolod ang patigayon na sa paglonsar kahapon sining modernization program sa gobyerno sang aton sining mga jeepneys. Kag kahapon gintambungan na sang Land Transportation Office lakip ng LTFRB diri sa Bacolod mga kaksyon. Magaumpisa na. Pero ang grupo sang transportation diri sa aton na dismaya kay tido ginatudlo nila nga si Bacolod City Mayor Bing Leonardia amo gid kuno ang nagaduso sini. Pero sinutuli trato gani gapon na nagakitaon to sa dingding action doors. Kasi tulit trato nga to sa dingding sa jeepney to gani. Tublangin mo di ba no? Si Mayor Bing nadutan lain ang sponsor. Pero check tani karon gikan sa transportation sa aton sini nga mga utod diri sa Bacolod. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time las 8:56. May kabilang kay Allen Louie Himotia naga-monitor sa Sirima Tinion sa Kawayan. Tamyaw niyo lang sa Bacolod Pamilya Gidlayan kag Villanueva mga ka-action. Salamat. Si Richelle Fulgencio Susana Raman, Greg Hostiniani Puertas, salamat man sa uman. Michael Singo Lamaye, naga-monitor man sa Barangay Alihis. Vanessa Mayo, good morning. Novi Valencia Subaldo. Si Martin Aliling, Roby Valiente. Jolie Militado Patrimonio, salamat. JR Plagchusa Hipana, salamat gid dira sa Sipalay. Rowena Castillo de la Cruz, ang Purok Masagana Barangay 6. Inzo Gonzales, naga-monitor Marcos Duterte for 2022. Las 8:57 na sa aton siri nga pagpangalagad mga kaksyon. Kahapon nga adlaw lunsar diri sa syudad sa Bacolod ang jeepney iya nga modernization program sa gobyerno nga gintambungan mismo ni Attorney Maria Josette Abiliar, LTFRB legal officer mga kaksyon, kag ang LTO Bacolod City District Officer nga si Reuben Tampos mga kaksyon. Sunod diri kay Abiliar nga ang tanan nga mga tradisyonal nga mga salakyan di pasahero magalawig na lang tubtob sa Abril 1. Ay, tuod ka? Subo nga tuig. Kon magalawig na lang sa Abril 1, Action Oliver, kag kon wala ni hindi madungagan ning kahapon, siya na lang ni mabiyahe isa dis Bacolod. Di ba Action Oliver, no? Kaya tag ang bilis sa to, tag 2 ka milyon mo. Do 2 point plus to mo. Milyon. Di kon tubtob na lang sa Abril, kag pauntaton ini mga tradisyonal nga mga salakyan taris Bacolod, siguraduhon yung LTFRB ha, nga may mabiyahe ha. Basi mangita ka mo tabang sa Sires. Amo nang pihuon nyo gid. Kay basi amo lang ning isa mabiyahe de. Inayawan gid kamo ka Bacolos publiko maginamos na. Pero hindi ko na mga hulugan nga mauntat na pagbiyahe. Iti syempre di pa maguntat kay until April 1 pagani mo, no? Ti Pebrero subong, Marso, Abril. Duha na lang ka bulan. Sige, check ta rin. Zuno padre ka bilyaro, ini kabahin gani amo na ang balta, ginapangabay ang individual nga mga operator nga magsulod sa isa ka kooperatiba o kon korporasyon agod makaloan sa bangko kag makabakal sang moderno nga jeep pos pagkamahal sini. Ako bi operator bakal ko isa ka bilog sa lakyan. Inang daan lang, tipo gapuhon ko lang ang gastuhon ko guro butanta 200,000. Ti didto ka gid sa 2 plus milyon. Diin ang subong kinahanglan man naton ayan magtipid. Kinahanglan kita magdiskarte. Tinga apiliton tagidya ang tao sang kaangay sini. Maybe siguro kung ako lang yung paggustuhan, ako yung opinion ina mga salakyan nga kagang-kagang, amo na yung tutukan taya nga i-modernize nila, ipabag-o nila. Nga hindi sila makabiyahe. Kay butanta di may 1,000 ka mga di pasahero nga salakyan dis Bacolod, siguro ara man lang guro sa 200 na kagang-kagang.
Ang halos kalabanan guro maayog gini mga salakyan nila. Ti ini kun asta naman lang ni sa Abril ni, madisgrasya. Tiaryo, ari na butang sa dalom nga ining isa ka unit sang coaster type air condition PUJ nagabalor sang 2.3 million pesos sa idalom sang Chora and Ermin Transportation or Transport Corporation o Chulet mga kaksyon nga magabiyahe ini Irorico Central Market nga may kapasidad nga 30 ka pasahero. Ariho, dugay-dugay Abril na isa lang di kabilog sa Bacolod ang ruta niya Irorico Central Market. Titistingin nyo bikakas ang taga Irorico na kay kitaan ko man mga salakyan nila hindi man ang mga bag-o gida labandaan. Kag pabiyahian nyo nga amo lang ni isang bilin ng taon-tanong sitwasyon tadi. Disgrasya. Anyways, last 9-1 na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. Ining modernization program, manami gid man ang tinutuyo niya sini. Una, maka-preserve kita sang aton nga kalibutan. Kiti, kuha na ni siya energized, hindi ni siya magagamit sang gatong. Why na sang gabuga sang aso dring tambutso niya. Kiti, electric na ni siya mo. Di kuryente. Doon mo na pintindi ito di. Or, di ba, basta mo na why na sang, di na siya polluted katama. Okay man ni siyang tinutuyo gid sini. Pero ang pamangkot nga ado tamaan gini kamahal kung gusto nyo brato-bratuhan nyo man. Sino ayhan ang maka-afford sini man? Amo nang dako gid nga problema mo, no? Amo nang dako gid nga problema. Pero check tabi ang grupo sa transportation diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Kung anong tika nga himuon nila, no? Ini amat-amat na niya, amat-amat na ini. Ang Bacolod subong kita ko din mga salakyan ginhawa man gini sa mga operator nga ginapa bag-o man nila ang ila sini nga mga salakyan. Pero ang iban dira ti among mga motor nila da mga engine nila ti daan Ang lawas lang alig traction doors tawagan tabi si Sir Ondok. Ang mga salakyan ti sa prangka nga istorya may ara operator nga 2-3 ang salakyan, ibang gana isa lang gani. Nabalang lingaw-lingaw lang nga kon may time, magbiyahe-biyahe sila. Ti masulod kagi didto sa sining kooperatiba nga ini, kag magasto ka sa 2.3 million pesos. Tapos ma-loan ikaw sa bangko. Kag ga-drive ka sina, hindi pa na so daw galibog ang ulo kung paano ini. Sa pagka-budlay nga sitwasyon mga kaksyon, parte na nga pag-ipit, no? Kuhaan mo yung panglabuhian ng mga tao, no? Sa mo sa nga sitwasyon. Actually, dugay naman ni ginaplastar gin mo sa gobyerno. Pero kung pa daluman mo gid ang istorya mga kaksyon, makaluluoy ang mga operators naton, kag ang mga driver naton mga kaksyon. Sa aton nga linya ang Secretary General sang Ondok, Sir Jigo Malacad. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Gross, good morning sa atong mga driver kag mga operator nga monitor sa bungaga. Sir, una reaksyon kahapon formal nga gin pagkita na ang isa gid kabilog nga nagabalor sang 2.3 million pesos nga jeepney modernization o gin modernize diri sa syudad sa Bacolod, sir. Any reaction sina? Actually, gaya na sunod pa man alin sa garahe niya, hasta sa LTO, gina-check na kung bala legal na. Tigaling kitikon programa na sang LGU, mas ang ginapaboran dayo na ang Republic Act 7160 nga daw may power ang LGU. Pero nga mo malantani ginayo sina. May kalain nga ipaboran mo ang almost 1,096 kag aton nga patyon ang almost mga 3,887 ka mga traditional nga jeep. Nga sa subong tani, ang amon ginaayo sa LGU, tingwana na bala nga matimbangan ang aton nga ang mga traditional nga mga jeepney, ilabi na gid nga tiara kita sa COVID-19, ika 3 years na subong pag-obserba ang aton, ginpaamanan patang nagsulod man si Ma'am Odit
ang bagyo na tamaan pagita, hindi ti subong ginatake na kita no. Sa bilog na Pilipinas, gin-check namon only Bacolod ang nag-propose nga ipasudlo na ang mga modern jeep during pandemic kag during sang audit nga bagyo. Hinayop wala man niya magya ng iban nga mga region. Pero particular sa Bacolod, kasubo no sa transport industry nga for how many years di walang taon tabla action by ang iban sila di may mga bata na nga reporter, may mga bata na nga media man, engineer, police, army. Ang iban sila di may mga bata na nga abogado no kag ang iban gani ato na ya sa gwa. Sa time ni Mayor Bing Wayagid Maricol nung nakaningin kabahin man kami tani isang commerce and industry sa siyudad sa Bacolod in ang amon man lang tani ginayo nga during sang endorsement kag mga pag-ubra sang ordinance tani nakapatawag bala mga public hearing, public consultation kay para at least makapropose kami kung anong the best man bala para sa amon nga mga sektor action bay. Ang botsilingon mo nga ti ang nagduso gid sini ang LGU sa Bacolod may kahilabtanan diri si Mayor Bing Linardia. Damo sina. Well, ang pinakamasubo, pinagidya kasubuan namon kay last January 12, gin-invite kami no, sang Office of the City Mayor, together with mag-asawa, no, si Ma'am Jean, sang CPDO, kag si Consial Dindo Ramos, sang Committee on Transportation. 4 o'clock kami nag-abot sa NGC, tulat kami kung sinong bisita, way man kami kabalong nga mosto. And 7:30, nakakaon kami ito, daw snack. Nag-abot ang central office ang LTFRB, kabalugin na ang bilog nga Negros, nga kung tawgan ni siya ang regional office ang LTFRB, perti kabudlay do, bungol, tuyo, hindi mo mula mabatyagan nga may office. Din, nag-abot 7:30, ang amon galito ya pagpungko, masaksi kami ng isa ka turnover, nga patyo na ang amon nga industriya. So, nakahibi kami kag tidutay nga mga komisyon dito nag-react man gani si Consial Dindo Ramos kay siling ko nga agin patawag niyo pa kami nasubuan ta bala nga historically ang transport nakabulig man ni siya mo sa aton nga society even do nga ti panawag sa amon kun kisa mga GEGO ulugtasan sa dalan wala gailis daw ka baho na gid, gusto ulugtasan. Pero at least nakabuli kami bala in how many years pagsugod ng Pilipinas, nangin kabahin kami. But din last na naton nga pag-upod sa LGU, ay gindeklarar na nila, kagin turnover na ang City Ordinance 966, including na ang local public transport route plan para sa almost 1,000 96 ka modern jet nga magabiyahe sa almost 23 ka ruta sang syudad. Ining 1,026 nga ini isan o gini mag-umpisa na sir, may ideya ka kay sunod diri sa LTFRB until April na lang ang mga tradisyonal. Pagka April 1, posible way na kamoy ang mga daan nga mga salakyan da. Yes, ang ilang procedure para hindi react ang aton ng mga driver kag mga small operator diri sa Negros tagaan kana nila daw provisionary authority no until April 2022 lang. So basisyon na siya nga daan isa ka dako nga paghampak no sa Pilipinas kag ginbayular mo ang Republic Act 4136 nga dapat kung mag-issue kita ya franchise pagkuha na mo tag 5 years na kung sa jeep kiti nagaguba ni kung radio station nung pag-insindi na mo da 25 to 50 years kung sementeryo daw 100 years antina daw ara na sa 10 years pero ang jeep ya may 5 years na kiti gailis gid man ta unit pero subong hasta na April ang amon nga mga provisionary authority so para mapilitan ka nga i-phase out hindi ka na lang magkadto sa Iloilo. Okay. So, lauman tani sa Abril 1 to 22, waay na kamo di sa dalanon, sir? Amo ning aton gid nga expectar. Why well, na? Illegal na kami. Kaya ang gadeklarar no less than mayor sang Committee on Transportation sa bakot ng city planning CPDO officer, si Ma'am Jean Ramos. Sinugi kami abing nga magbato. Kaya as law-abiding citizens, kag bilang public utility vehicle driver, na tumanta sa lahi mo. Alang-alang kita mabato kay si Bing ang mayor, si Consial Dindo ang sa committee, kag si Ma'am Jean ang sa CPDO. Unless siguro nga may mangayo buling nga tagagwa sa Bacolod. Ito kita mga kuan mga kotakot, mga saging, uling, pinya,
kargahan baboy, kay wala naman niya pagpalangga ang local government unit sa Bacolod sa mga traditional nga mga jeep. Balik kita gamay diri. Na-mention mo nga pag-turnover sang sining plano nga pag-umpisa sining modernization nga ini. Ara si Councilor Dindo Ramos, chairman sang Committee on Transportation. Pero nakuhaan namon sang palayag si Ramos kahapon. Suno siya diri ginklaro niya nga wala sang participation ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod angot sa ginpatigayon nga launching lang guro kahapon sa modernized jeepney nga ini. Pero base may ideya na ginman siya kay ambal niya diriyo ang aktibidad inisyatibo lamang sang LTFRB, iban nga ahensya sa gobyerno, mga pribado nga mga operator kag iban nga sektor suno kay Ramos. Diway sa ginpabalo gali kahapon nga may launching na sini pero may ideya siya nga amo na ning matabo sa sini nga tuig. Ikaladlawan na kay hindi ka naman dapat tubalon kay nag-turnover ka na gani sa central office ng LTFRB. So ngunit ka na nga mag-participate kay may seremonya na nga natabo mo. Halimbawa, natapos na ang seremonya sa kasal. Makadto na ta sa binyo, makinao na ta, hindi naman na kinanglan nga ambalon ka pa. Kay ti kabahin ka na gani sa seremonya sa simbahan. Di may mga pulungkuan ka na kung na reservar. Daw ka kwan bala daw ka inconsistent nga ti nag-turnover na kamo, may formal na nga mga resolution, may formal na nga City Ordinance 966 series of October 2021. So hindi naguro mo ang dapat sinaguro tani ginarespeto man namon kay sila ya amay sang syudad. Batin kung magpawala kita nga daw wala kita ya kabalo daw kapigaw na bala. Mabudlayan kami mag-justify kami man mismo nga mga tradisyonal. Mabudlayan kami mag-justify nga amo ni may mga palangga patanga konsyal. Dapat gurong ang sabat sa to. Ang sabat sa to dapat ang sabat sa to dapat ang sabat niya dapat gina-expect na namon. Damon tani no? Very good. So gina-expect na namon nga matabo ina kay ti may ideya naman gali. Anyways, basi nalipat lang si Attorney Dindo Ramos. I-check na to na biliwat. Yung isa ining pandemya nga kalipat nga sobra pa ni sa amnesia Sir Jeg mo. Yes, kag kabalo pa naigo man si Konsyal Dindo sang COVID, intindihan ta na basta health na gani ang problema sang tao. Ma-justify ta man ang malipaton man ta kung kisa. Pero nga, tani, gayo kami sila for the last time. Gayo kami tani nga i-recall lang anay, kag i-review nato, makakanda kita sa mga public consultation, public hearing. Kag i-invite nato ng tri-media para proper, bala kag hindi matawag nga midnight ordinance na ang nagkumpos, asawa ang nagpropose ba na. Porque may composer, may writer Sinong singer? Yes. Sinong singer? Siyempre ang alkalde, no? Kaya siya gameplay. Siya nagpirma mo. Pero ang nagambal sina iyang conjugal ordinance nolisdan aton city mayor kag ang chairman sang LTFRB ay hindi na nagalin sa amon kay sakit man pamatian kay Konsyal Dindo Ramos. Yes, kabalo ka si Councilor Ramos nagabuli gini sa transport. Una siya gini pirmi nagahatag sang simpatiya sa inyo. Pero amo na sa 1026 ang inyo ning mga operators under sa Undok kag iban pa no may feedback dato yagapon nga nagtambong mo. Pero sa Undok, may operator Sir Jeg, nag-intra sining 1026? Wala gid. Kay upod kami ni Mambit kagapon, upod kami ni nung GC, ang sa Stone, sa Pibak, upod kami sang isa ka dako man nga grupong Shopping Libertad, no? Ang dako man nga operator. Tatlo na sila, ang Sakay, Tatsmog. Inistoryanay kami to kay may mga lawyer man nga naga-attempt nga makaistorya kay Konsyal Dindo Ramos kay Mayor Bing. Tinggalat kami kung ano pang posible nga mahimo nila before mag-start ang March 16 nga local campaign. I see. So meaning may paabuton kita nga protesta gikan sa inyo sir. May paabuton kita. Well, before sang campaign period, for the last time siguro ginapabalo na namon sa syudad sa Bacolod basi makahiwat kami sang isa kadako nga untat biyahe. Obserbahan nato ng Bacolod nga kung wala na ang tradisyonal nga mga jeep sa April, anong dagway sang aton nga syudad in kabay mainsindihan ni Mayor Bing, ni Konsyal Dindo nga hindi makabulig sa ila ang LTFRB kundi ang makabulig sa ila ang pumuluyo nga ari diri naga-star ang stakeholder nga Bacolod nun kag ang taxpayer nga ari diri. Nga Sir Jeg namuno mo kay na nga may ara sang pagduso diri ang LGU. Si LGU gali Sir Jeg pwede maka-stop sini kung guston if love niya ang transportation group.
Yes, very good nga pamangkot namin, no? Kay base sa Republic Act 7160, kag sa Joint Memorandum Circular sang DOTR kag DILG, mas ang may power nga maka-request kag makapahold ang local government unit nami nga term. Ti galing kay ti kung depende na mo kung palangga mo tong mga investor nga mga kadto dere kay ang Bacolod as a friendly business. Balikanta kay sa friendly business city na to. Balikanta las 9:15 kaluluoy ni mga driver tali kag mga operators Bacolod mo for how many decades mga kaksyon nga mo ning ilagi na pangabuhian ti subong malastragi ni sila kay tinakumpisa didto na ta sa business ano to friendly city Sir Jeg. Oo, manusunod na si Indiano, si Australiano, kag si Chino. Tatlo na sila ka kompanya, no, nga nagkobra sang modern jet. Nga kung imo lang taon ang criteria kag ang statistic sa aksidente, ambot lang kung amo nang matuod, mas hindi bakod ang salakyan nga sagwa. Kasi kabalo na tagan even ang big bus company dire makitaan mo ya bakod di siya kay bisan kisa maka-aksidente siya daw hindi siya bala dali-dali magguba kay ang gobra Pinoy mo kabalo siya sang criteria. Pero wala ko ya ka-discourage sa sagwa ha. Ang nalawayan ko lang di kay may ara nga dapat ang Pilipinas may Republic Act na siya nga pre-enterprise. Ako ya mapili sang asawahon ko kay na kami na malinglinganay mahuliday bilog nga tinuig mo kami na makamangay kung ano dang guba lingon ko na hindi mo kuya pwede nga providean mo ko sang isa ka unit nga ikaw ang nagpili nga third party ka kung na mabudlay mo amo lang na tani ginayo namon nga wala monopolyo wala dason pwede kami tani ka utang kun din kami kung sa Torco kami kung sa private kami nga mga bank o kung sa pamilya namon nga may kulo kwarta nga ating ito mo kami dito sa Asian Development Bank kag sa isa kadua ka bangko diri sang gobyerno so mo man na mo ang tani i-resolve ta na bala okay hindi man kami gusto nga magpabili ng traditional nga mga jet gusto na namon i-modern area ba to Brian galing kay ang wala man tagi na public hearing wala man public consultation. So wait and see kita. And then the plano pa man ang mga upod naton nga mga utod naton sa simbahan, mga lawyer nga makapatigayon sa isa ka protesta para indication lang niya, indication para makapabalo kita sa local government unit at sa national government nga mahibubunot ang Bacolod nga hindi kami magdungan anay sa issue sang international nga naga-modernize na sila sa salakyan kaya antirenta di backward pa kayo. Yes, ato na may nanami ang to sang mention na interest ko to nga tatlo lang ka mga operators subong ining 1026 sir amo na o pila ka operator pila ka operator gini sila magsiling ka operator wala na operator wala na kooperatiba operator kooperatiba kooperatiba na ni siya kag corporation na siya kag so kung sino to ang may finance pa-providean sa salakyan sining mga dalagko nga kapitalista like atong Indiano, Australiano, kag Chino amo na silang pinaka subong nagapasulod isang salakyan tatlo lang na sila so ikamo yang mga co-op wala ka mo yung ngalan ng mga membro kaya ngalan na da ang co-op man niya ang corporation amo na mabayad sa utang do member na lang kamuda do sini kung wata sini konsumidor magani ka sa why ka nagidya hindi ikaw mautang pero hindi imo ngalan korporasyon ang isinsya doblay gamay lang gid ang isinsya mo ni kung magsiling ka consolidation waon sang gobyerno imo ORCR tawla mo niya ka kwarta nga 80,000 wala ka na sa lakyan may utang ka pa daw sa wala na bala Sir Jig daw sa Yusay ka lang nagkanto Lumaya pa na yung Yusay kaya makapili ka kung anong baklon mo. Yung pag gusto kaya nagpa-Yusay ka lang ginprinda mo tong salakyan mo or CR mo para makabakal ka nga imo na pero why sa imong or CR unit lang ginahulog-hulugan mo lang to para maimpas pero imo ngalan imo yang ngalan nami kag imo choice pili kay imo ya mapuerte man sige hulaton tani kay madulaan tani sa traditional mga trismel kamo kabilog no mga 1,000. Lastly na lang gid sir, anong paintindi mo sa modernize nga ini? Anong pipinakanami gid siniman? Ang modernized nga jeep sa bilog nga Pilipinas bisan sino nga abogado nga human rights pamangkoton mo esensya sina wala siya inang money making scheme. Kaya pwede taman i-modernize ang salakyan, may his own choice. Pwede ka na kapili sa mga letter N nga salakyan, letter T, letter H.
nga dito kita sa tatlo ka kompanya i-monopolize nila. Kaya may pre-enterprise mo, amo na siyang esensya, nga sila mapili isang baklon ta, sila mapili isang utangan ta, kag sila mapili isang scheme nga 5 years interest, 7 years to pay. Kaya pwede mo tayo kaobra sa mga privado, nga mga kwan. Amo na gusto naton, piki nga modernization program, bangod wala siya mag-agi sa House of Representatives, House of Senate, kag hindi siya akta republika. Only department orders ang DOTR. Sino bala si DOTR? Si Tugadi. Sino mga membro niya? Mga retired military. Hindi na sila nakabalo sa mga teren. Pabiyoy, tato karon doon Salvador, kag mag-us-us na sa silos. Sinong basulon mo? Goberno o kunang operator? Okay, why man ta nag-criticize kag nagapakanubo ni sa salakyan nila daw, ang pwersa sang gas kag ang electric daw layo gid man sir mo, di ba sir, ikumpara tabla sa mga e-bike kag motorsiklo bla? Yes, kag ang say mo ko ni expose say mo ko ni expose. During pag-trial naton sang buhi pang maskara wala pa pandemic, ginsakyan na siya namon, gin-try namon nga sakyan, inang ginambal nila nga modern jet, ara ang LCC, ara ang Lasal, ara ang San Agustin, ara ang Bitaw, ang TMU ginlibot naton pa Dumaguete. Almost 32 ka overhead. Di amo na nagkampanya gani si To Bibotsong. Kasi nga hindi kami gusto nga may modern jet di. Magluwas nga sa gabal sa salakya sa dalan kay taas siya kag mas risgo pa na siya kay computerize siya. Kaya ang computer dapat indoor na iya, hindi mo na iya pwede i-outdoor kay galapat ka sa mga baha, danaw, taklaron. That's why, ang amo ni namiyan ko ni sa mo, action guy, dapat transparent mo lang ang gobyerno. Hindi ka pag yung monopolyo ang ideya. Kaya base ang driver yung organic nga nag-drive ka dadlaw, amo siya makabalo sang salakyan para sa sina nga teren. Kay kung butangan mo na siya karon pigaw nga salakyan ang Don Salvador to San Carlos, sino nakataya na kay hindi natubo ang karga? Tataho na. Base umatras tungod no. Pero why taman kuha ng kapasidad nila. Anyway, sulaton ta na. Kung ano gid man resulta, pero muna ako nag-look forward na ko nga mangin kaluluoy diri ang mga driver kay ti madula gid man mo basi mag-rebuild di ining trismil mo puryaga ba hindi lang kag sumaka sa bukid bla kag magbitbit ka Armalite may nanotas ni man Sir Jeg. So kapangayo man tabulig sa aton mga utod no sa Armed Forces of the Philippines, sa mga Philippine National Police nga mga membro naton. Thank you gid sa inyo suporta. Isaga emosyonal ko na sa tubangan nila kay knowledge lan Armed Forces of the Philippines kag mga pulis nato nagari-react kay sideline man tani nila buhi mga maestra. So amo lang naguro salamat gid sa mga oportunidad nga ti amo ning kabuhi namo na interview nyo kami for how many years sabay na may interview pa kamo Japon sa amon bisan wala na kami sa dalanon. Salamat gid sa mga grupo naton nga mga abogado, mga private entity, sa mass media. Feel free pa kami Japon nga pabilin sa dalanon nga magaserbisyo sa Pumuluyo and sa tanan nga mga radio station nga nag-interview nga nag-emosyonal kami. Tiyan mo ginakong kisa ti tao man lang tayo blatyagon man ta kabalo man ta magkidi mo. Ako thank you very much. Yes. Ako sir yung aklarohon ko why kita naga-against anuman nga mga programa moderno sa gobyerno pero dapat lang tawon taman ang situation ta. Labi na gid sa mga utod ta nga nagapangabuhi. No, ito yaga kontra sina kay sinubing hindi gusto sang pagbag-o man, di bla Sir Jeg? Oo. Pabor gid. Pabor gid ta. Sige. Sir Jeg, mataw ganay kita liwata sa mga dason nga mga tikang himuon ninyo for this matter, Sir Jeg. Salamat. Good morning. Thank you gid sa taga-action radio. Thank you gid sa inyo. Mabuhay kag mayong aga. Yes, sir. Action Hotline. Wala tulaton taniya. Kay masakay man tani sang air-conditioned Action Oliver mo. Pag air-conditioned na, hindi ka na lang magbakal isda to sa merkado kay magbinaho gid ka mo susulod ng salakyan ngayon. Bisan dito sa Metro Manila gani mga saraw to o sige-sige to gapon damo to aircon way gasakay tawo to. Oh, makatsamba ka daro makasakay nga daw isa ka semana way paniben. Disgrasya gid ta sina, no? Nalipat ako sa nagligad ni may jeep na di saton nga air-conditioned Action Oliver mo. Shopping Libertad na dula to. Ato ganing sakaya sa to do mga 14 lang kabilog anay. Nga nadula, wala pasahero. Kali kay kunway ka na gid man sakyan alangan din kay pimong lagyong ni masakay ka na lang gid. Sige. Basi butangan na blas pertahan nga way kapaligo, hindi ka sakay. Sige. Good morning lang kay Toto Kirby, naga-monitor si ni Matinio no. Salamat gid.
Dali Action Bray, greet lang Mary Ann Tambasin, Eusebio Calderon, Teresita Aguyon sa Purok Brotherhood ini sila, no? Araman si Edwin Talaver, Bibet, Kansas, Joselito Doronilia, Family Alontabe, Bernadette and Antonio Purok, Maynabianon, Barangay Sumag. Araman si Sir Danilo sa Monte, Mercedita Nase sa Purok Riverside, Sumagman. Si Kagawad Cliff Palma, upo si Virginia Delgado, Nanay Mary Segovia, Webster Dilar, Nanay Edith Dilar, Purok Binuligon, Barangay Punta Taytay. Salamat gina, no? Monitor man si Miko Javier, si Annie Sanz, kag Bert Sanz. Amo si Sir nung Berto. Sang Talisay Siri, mga kaksyon, mga oras ko kulabo sa git. Away ko malabutan karon sa gabi, no? Sa ngalan sa regular nga anchorman, action art tayo po ni sa action Brian Morden, nagapasalamat gid kag nagaagda sa inyo sa tanan pa nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Baghilibati ta karon sa action night o kon action firing line sa gabi. Mga kaaksyon din kaman nga bahin sang Pinasa, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good morning. God bless.